Kag sa good vibes, mga pagkaon, artwork kag mga produkto sa mga mangunguma ang sarang mabakal sa nagapadayon nga Sinigayan Festival sa Sagay City. Yaring report. Kasag, talaba, lukos, kinilaw nga isda kag iban pa nga mga seafood ang sarang mabakal diri sa may taliambong food and entertainment sa Sagay City. Nanari-sari nga mga putahe ang sarang matilawan sa malapad nga food court kag may libre pa nga nightly entertainment. Kada booth gen-designan sang mga produkto sang Sagay. Mayroon man sang artist village kung saan makabakal sang barato kag matahom nga mga artworks. May mga less than 5,000 pesos nga artworks nga pwede mo mapang-display sa imong coffee shop o kun sa balay. Ang ini nga acrylic on canvas nga clownfish, 1,500 pesos lang. May mga bags man nga may artwork nga tag 650 pesos sarang man mabakal diri. Suno sa artist nga si Rolando Salimbaga, kada tuig kabahay ng artist ang selebrasyon kag natagaan mo sila sang kahigayunan nga ma-showcase ang ilang mga produkto. May kalain-lain, may painting, may aram na mga wood carving, may aram na mga tattoo. Bali different kind of art kasama sa Dagway. Dagway Sagay Village. Sa Bugay Sagay naman, makita ang mga produkto nga ginapabugal sang 25 ka mga barangay sa Sagay City. Ang ini nga mga duyan kag bags himo sa sako nga ginabutangan sang sinako-sako nga mga semento. Gani sigurado ka nga mabakod. Kung nasarangan sini ang pila ka bag sang semento, masarangan man sa sini nga sako ang imo kabugaton o kung mga unod sang imo nga bags. May mga utan kag iban pagid nga mga produkto sa mga mangunguma nga sarang mabakal diri. Sang Sabado sa pagbukas ng Sinigayan Festival, may panamit-namit lechon nga pa-contest. Hindi lang abi seafood ang ginapabugal sa Sagay City kundi pati baboy kay ang Sagay ASF free. Sige sa Sagay sir, ano siya sa livestock there. So give man ang aton LGU sa mga farmers sang baboy para sa ila livelihood. So that's why ang ilan nga mga baboy diri ang product per barangay. Sa Buwas, may baluan kung ano ka barangay may pinakamanamit nga lechon. Sa March 19 naman ang highlight sa kapistahan kag sa man nga adlaw ang saot para sa dunang mangga.